Magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, 33 minutos, makaligad ang alas 9 sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course, sa pila pagid nga mga kaprobinsya, na temprano po na pinitla na taha. Kag sa pila pagid ka mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas. Kag sa nalain-lain nga mga rehiyon diri sa may pungsod Pilipinas. Basta kita pangita nyo dira ang inyo sining regular anchorman. Si Idol June, duha kadlaw ang iya sining live. Buwas nga adlaw, magapanumbalik naman siya. Sa mga ka-K5 naton, welcome na kamo diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Pwede gid ka mo magpamati pinagi sa inyong mga radyo, sa inyong mga Bluetooth speaker, adres sa inyong mga walkie-talkie. Andre break. Kita mo na ka walkie-talkie gani. Ano nang gitawag sa aton? Hand radio. Sa mga ka-K5 naton, welcome na kamo diri sa K5 Night Watch. Ako ang inyo makaupod temporaryong atalon sa kay Idol June Alohado Kapulot. Feel ko na gano'n to si K5 Idol June hay. Ako pa siya nagpa-burakay ba ang buraka? O nagpaliwaliwa. Si Idol June Alohado Kapulot. At syempre, kinanglan naman natin sa ginatawag nga family time, no? Pag sa mga commitment natin sa kabuhi. O ganing isubong nga gabi, bear with me. Sa mga ka-K5 natin, kahit syempre subong nga gabi, may pila naman kita ka mga balita, impormasyon, kag mga pila pagidra ka mga kalingawan, nga ipakigbahin man sa inyo kung i-share diri sa aton siri nga pagpangalagan. Si Kaki 5 Andre lang ko na masaot sang turagsoy. Ay, pakita lang na ko na itsura. Switch camera ba? Sweet.
Sa mga ka-K5 naton, mapamatian kita sa limatanan ka mga distrito sa Iloilo Province, including na ang component city ang Pasay City. By the way, maayad-ayad nga gabi sa mga taga 1st District of Iloilo. Nagapamati ka mo dira via K3 News FM Miagaw. Upod naton dira ka K5 Kuya AJ. And of course, maayad-ayad man nga gabi sa inyo dira sa may 2nd District. Sa may 2ndo Distrito mga ka-K5. Kamusta dira ang paglibot-libot? O kamusta dira ang pagchulo chismis-chismis? Amo na nga oras, may mga naga-chismis gyapon. Eh ba? Uso chismis, bisan matag last 10, maybe last 10 ha. Abi kun agaran kay sobra pa na sila sa CCTV ha. All day, all night. Sa mga ka-K5 naton, maayad-ayad yun nga gabi ha. Dahil sa may 2nd District of Iloilo, you're listening via K3 News FM Laganes. Upod naton dara ka K5 Kuya George. Kag sa mga katapo dara sang Philippine Army. Saludo gid kita mga moms and sirs ha. Sa mga naga-serbisyo publiko. Sa ngalan sa ginatawag nga pagpalangga sa pungsod Pilipinas. Makadalom sa akon ba? Sa mga ka-K5 naton, dara sa may 3rd District of Iloilo. Kaway! Sa mga nagapamati dara via K3 News FM Kalinoy. Upod naton dara ka K5 Kuya Jepoy. Sa mga malabutan sang signal naton sa pila ka mga porosyon sang area sang Capiz. Maayad-ayad yun nga gabi sa inyo nga mga madam, mga senyorito. Sa mga ginasugo maghugas ang pinggan nga nagatawag na, nagakusamon. Nagapang tawag na. Galagpok ng inyong lababo ko. Aram lang kada hakwat sang pinggan ga balik padalom kag maglinagpo. Sa mga ka-K5 naton, dara naman sa may 4th District of Iloilo. Good evening dara sa may Shore FM Dumangas, kay Sir Tib Moreno. And of course, dara man na sa K5 News FM Pasay City. Upod naton dara sa technical side, kay K5 Edmar Liquinia. Sakto ako, Edmar. Daddy Eds, how are you? Kamusta ang buhay, Daddy? Ano ngalan ka K5 ansang bata ni Sir Edmar man? Wala ka to nag maninoy mo. Basta sunod bulan patong bunyag. Sa mga K5 naton, dara sa mga merkado, sa mga talipapa, dara sa may syudad sang Pasay, sa mga naga-sulu-shot-shot dara. Kung ano man ang na-shot nyo, kung lapad man o kung malabang liog, o kung may ara dara nga tuba. Ang importante gani ha, basta mag-inom, diretso sa tiyan, hindi pagpasakaon sa ulo. Laygay ni nana ni Aling Odette. Wow, Aling Odette. Laygay ni Aling Odette. Sa mga ka-K5 naton dara naman sa may 5th Distrito. Babatian kita dara mga ka-K5 via K5 News FM Sara 88.7. Upod naton dara sa technical side kay K5 Ivan Carl de Duro. And of course, diri sa may Iloilo City, sa pitotonan ka mga distrito, sa 180 tanan ka mga kabarangayan. Despite mga ka-K5, no, nga natapos ng eleksyon, pero sa dihanay sila di gihapon, no? Dumakitaan mo bala sa gihapon nga may ginatawag nga bahid sang pagpamulitika. Paryoso kay Councilor Shin Mabilog, wala siya ginatagan sang komitiba. Tapos iban to, durubli. May aragin na yung hapan nyo. Okay kayo. Sa mga ka-K5 naton, sa listeners naton dira sa may area sang Mandurriao, sa mga naga-drive dira sang tricycle, sang tricycle, sa mga angkas drivers, sa mga grab drivers, dira sa food panda, sa mga delivery riders naton, saludo gina kita sa ila. Mag-ulan, init, magpulupaan, iba na bisan maglain ng pamatsyag, biyahe sa gihapon. Okay, siyempre, adlaw-adlaw may ganang lanon. Amo na man kung wala ka sang ginatawag nga generational wealth bala mga ka-K5. O kung wala ka sang manggad nga ginsalo halin sa imo nga mga ginikanan. Alam lang ikaw magtibong, makadalong. Ikaw ang magtibong sang imo nga kaugalingon para magmanggaran.
kung hambal sang iba niya, kinanglan mo mag-slow mo o kung maghaganhaga. Pero kung kita yung apigado, pause is not an option. No, batian ko lang nakainam. O sa speech ang isa katawag na valedictorian dara sa mga University of the Philippines. Madamo sa mga tao nga gusto man tayo magpahuway, no? Maghulugan hagan-hagan sa kabuhi. Galing kay with the situation, with the circumstances. Okay, pigado ang sitwasyon kung maguntat ka alos nga wala ka man makaon. Damo man nagasalig sa imo. Sige, baka-baka na lang kita. Sunod na kung grabe na pagpangabudlay mo, ano na tawag, karbaw-karbaw. Sa mga listeners natin, dara sa may area sang Haro, sa mga nagabiyahe dara sang Haro Liko, tagbak nga jeep, sa mga nagabiyahe sang Haro CPU, ano pag idara sa mga nagabaligya dara ha, sang shake, sang hot cake, dara sa may Haro Plaza, dara sa may Haro Big Market, amot may itawo pa da, may mga nagabaligya pa da, sa mga ka-K5 naton. Dara sa mga pulis nato nga nagalibot-libot sa pila ka mga areas dari sa may Iloilo City sa mga plaza naton. Kay may aradan nagligad to parehas to sa may Haro. Gapulo pa hangin-hangin lang to sa may Haro Plaza. Gulpi lang binuno kay nasalaan ng kuno nga kontra. Ambot nga rason na. Ambot nga rason na mga ka-K5. That is why it is really important nga aton sa ring mga kapulisan. Every night makitaan gid naton sa dalan mga ka-K5 with their mandate man nga 5-minute policy liwat-liwat nga ginahambal sang pulis naton sang Iloilo City Police Office, sang Iloilo Police Provincial Office, sang Police Regional Office o kon PRO6 nga pagtawag nga pa lang sa 911 pag sa sulod sang 5 minuto darating na kami, maabot na kami titistingan tagid ni biyang ila sini nga mandato. Actually, mga ka-K5, balan man naton nga sa mga malayo nga lugar, sa mga uma, sa mga budlay ang dalan. Mga ka-K5, considerable na yan, no, nga may hatagan mo na yung konsiderasyon nga hindi ma-reach ang ginatawag nga 5-minute response time. Okay, may mga kaumahan to yung nga it will take you an hour or half an hour mga ka-K5 before you will get there. English to. Antes ka makalabot dara mga ka-K5. Pero kung sa mo nga mga sitwasyon diri sa may syudad sang Iloilo, kay nagdamo naman gani diri aton sa nga police stations. Naglabot na kita diri sa pulo ka police stations. Dira sa may area sang Haro, may 2 ka police station. Dira sa may area sang tawag na Mandurriao, may 2 man. Sa may Lapas and Lapuz. Sa may city proper, 2 man mga ka-K5. Likewise, tara na sa area sang Arevalo. Somehow, ma-achieve mo ba na with tawag na? May ginatawag ka mo nga areas of responsibility with this extent sang kalayuon. Amo na, sakop mo ni. Amo na nga mga barangay ang sakop mo. Dapat pagtawag pa lang, 5 ka minuto, kuyampad ka na to. Hindi ka na maghulat, pero may nagambal to ganino. Kung kaisa, gani ko noon una pang reporter, batsaktugin man kung kaisa. Sa mga ka-K5 naton. Pero wala naton nga na-discredit ang aton sa nga kapulisan. Balaan man naton nga nagapangabudlay ni sila to ensure no nga aton sa nga safety, ang seguridad naton sa mga dalanon, ang seguridad naton mga ka-K5 sa adlaw-adlaw naton nga mga pagsenaryo. Bisan ara kita no sa sulod sang aton nga mga puloy-an mga ka-K5. Pero syempre no, as a normal citizen, syempre bilang part of the topic man rin sa aton sa nga pagpangalagan. Siyempre may pila man kita ka mahimo suwisyon. May mga bagay man kung kaisang kinanglan mo bla kalampagon. Sa mga ka-K5 nato, nambal rin ni Sir Leo Bellones. Balya mahambal sila 5 minutes, maabot na sila, pero antes sila mag-abot, wala na ang dalakpon. Do pelikula ba? Do pelikula ni Cardo Dalisay, no? Kung ano man ang mga pelikula ni FPJ sa muna. Kung mga kontrabida, mga tiruhay, mga crime story. Kung saan, no, basta balaan mo na nga natapos na ang pinatyanay, nga natapos na ang tiruhay or may napatay na.
kung dala na to sa ospital, kung mabatian mong wangwang sa pulis. Pero we hope, no, nga sa realidad sa aton sa rin nga mga kapulisan, nga mabaylo na balang mindset sa mga tao, mabaylo ang mindset sa publiko. And paano mo na mahimo nga mabaylo kung hindi mo pa matudan, kung hindi man bala makitaan, kag hindi mabatyagan mga ka-K5. Ang bali Sir Ray, doon ang balyado, damo maayo nga pulis, damo man ang gapaporma lang. Insakto gid sa Raydon. Ang sabisan diin man nga mga bagay sa Raydon, no? May ara sang maayo, may ara sa mga kon may ara sang dunot, may ara man sang preska. Sa mga ka-K5 naton. May ara sa mga tiga-ulo, mga tiga-bagul. May ara sa mga salawayon, kay may ara man niya sa mga disiplinado. Pero kabay pa nga maayo diri ang aton sa ring mga kapulisan diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course, good evening man dira sa may area sang La Paz kay Mami Immaculate. Na nagapahunay-hunay dira sa iya sa nga Tianggi. Kung masako ka subong Mami. Kamusta dira kay Sir Cliff? Sa kaupdanan niya dira no sa iya nga Tianggi. Okay sa iya nga Bana. Dira sa may area sang Lapus kay Tita Rena Mapang gwapa-gwapa. Sa mga taga City proper. Ano dang sitwasyon ninyo? Kasi may areas man, no? Kung kayo sabi sa mga La Paz area, timera sa mga kung kayo sa... Hindi mo ba ma-imagine nga, syudad, sagali may mga suludlon, no? Mga may uma-uma, mga side, mga K5. Kaling dira sa may city proper, abi, no? Medyo tawag na populated na ganda. May makaplastar pagka mukha duyan sa gwa sa inyo balay. May mga puno padra sang kahoy sa inyo. Sir Wilbert Libuna, diin si Idol June Kapulot lang Kim. May commitment, Sir Wilbert Libuna. Maduwa kadlaw nung siya nga nag-live, pero hindi ya kamo pagbayaan. Pero wala ako kabalo kung diin siya subong. Siyempre, hindi ko man pagsugit. Kaya siyempre, wala man ko may nabalaan. Sa mga ka-K5 natin sa may areas ng molo. Nagapulo pangapi-ngapi. Kung may aras ang nagapangapi kay natugnawan, may ara man yung abisan tugnaw, nagakaon na ice cream. Dara sa may molo mansion, damit danay ko nung ice cream nila, no? Sa mga ka-K5 natin. And of course, dara sa mga taga-Arevalo, pati sa mga estudyante naton, sa mga high school and elementary, tika muna yan, una ka mo to tulong. Kami lang anay, diri pa pulawa, sang nanay mo, sang lula mo, sang tiya-tiyo mo. Pagtulog ka mo to, kung obrahan nyo na mga assignments nyo, mas una nyo pang tulo TikTok nga na. This time, tamyawan nato na, kaya naka-live kita subong sa aton nga Facebook page mga ka-K5. Wherein, no, mabatian kita worldwide, matanaw worldwide. Just search lang sa inyo sila nga search tab, K5 News FM Iloilo 88.7. Sa K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, maayad-ayad yung gagabi sa inyo tanan. May comment nyo lang drang aton sila nga mga need tamyawon. Kung may mga birthday celebrations, kag-iban pagid mga ka-K5. Diraman, no, sa aton sila mga suki nga tagpalamati. Ari, tamyawon naton bala. Kay K5 Apple, Diap Tabataasan. Good evening. Shoutout lang ko sa Mocor and Tribbles Company. Especially kay Bing Loterotan, kay William Tan Sangharo Iloilo. From Apple Tabataasan sang Tubungan. Shoutout man dara kay Paday Espolgar sang Barangay San Pedro Molo. Naga-monitor gid sa K5 News FM from Apple Tabataasan sang Tubungan Iloilo. Ma'am Yasha Selbon, how are you? Kamusta ang buhay, teacher? Subong ano sa ko ay man subong abe? Dara kay Ma'am Apple Liap Tabataasan. Kay Ma'am Nene Nemref Henterole. Ay, balis ka, Dabin. Good evening, shoutout lang watching from Oton sa mga tanod naton dara, sa mga security guards, hanggang sa tanan dara nga nagabantay, ha? Sa mga marugbantay dara sang poultry, sa mga nagbantay dara sa mga manukan, mga pulaw-pulaw nga mga trabaho, ha? Kung narab lang kinanglan mo nga magmuklat sa bilog mo nga siya. Good evening kay Sir Joffrey no nato pagsugiron ka kay 5 Joffrey. Ang ginapatamyaw ya lang diri ang grabe ba? ERM Services of Chairman Rods MMRV.
of Zone 1 Kalaparan, dira sa may area sang Arevalo. K5 na Carmel, mayad-ayad nga gabi. Dira sa may kay Angel Ocon Angeles sa Taasan de Desma. Naga-monitor gid kay Nonoy Rogador Balujo. Shout out ko no dira sa kay good PM ka kay 5 Kim, good eve. Na shout out ko lang kumpare ko nga gwapo nga si Peter Paul Kaluyo. Parente ko ni. Kasi hindi ko familiar sa ngalan na. Go free na nato pagsugiron. Shout out ma'am sa UPV graduates. Ilabinas gid kay MPDC Pre-Architect Sherwin Fina. By the way ha, congratulations sa mga nag-graduar dira sa may University of the Philippines Visayas, sa mga isko kag iska, sa mga scholar ng bayan. Sa mga ka-K5 natin, dira sa, tawag na, relative dira ni Tita Rena Mapa, dira sa may Rizal pa. So, magna cum laude sa University of the Philippines, dira sa UPV. I forgot ko na ito ganing course or major mga ka-K5. Subong nga graduation sang UP. Siyang una, nakasulod man ako dira sa upkat mo. Kag tawag na, fisheries to tari kurso ko sa may UP Visayas. Galing siguro, manufacture na ko to. Kung expert na ko to sa isda, hindi ako di sa radyo subong guro, no? Good evening, mandara kay Sir Leo Beliones. Good evening kay K5K watching live dara sa may Gimbal, Iloilo. O damo-damo imo nga mga balay, Sir Leo, no? Good evening kay Sir Wildemar Bayo. Good evening. Pagkapamatigid kami dara sa may Ingay, Tubungan, Iloilo. Sir Wildemar, kamusta dara? Nagapulo po hangin-hangin. Good evening, ma'am. Ganda mo talaga. Wow. Marami man may daw pa Sir James Ray Aguilion, ha? Shout out kay Nenay Carmel dara sa may Nabitasan, La Paz. O, ma'am Bing Spacey. Kamusta nung mga ganap dran sa may pungsod Singapore? Dran sa K5 News FM Fans Club International Chapter 2. Ma'am John Siging Paragiton, maayad-ayad nga gabi. Sinapagidre si Sir JC Matias, watching from Tagaytay. Wala pa ko kalabot sa Tagaytay, no? Balaan ko palang Tagay kag Taytay. Wala pa ko kalabot sa Tagaytay. Sir Benji Asturias, tara sa may Leganes, Iloilo, maayad-ayad yan nga gabi. Bali Sir Wilbert Lebuna, bali sa YouTube lang ga Kim drak ko permiga tanaw. Namin drak kay tawag na matulutawhay ang pagtulutanaw mo dra Sir Wilbert. Kag sang una ako pala tanaw man ako sa gamit ko ganang YouTube. Especially sang pandemic ang ginatanaw to sang una debla kon sang pandemic time. Reaction video to Filipino singers. Reaction video to Filipino talents. Sa experience naman mo ng mga ira. Bas ko na signal dara sang radyo sa may Leganes, Iloilo, maayad-ayad nga gabi Sir Benji. Dara sa MMTF PNP Force Multiplier and Anti-Crime Haro Chapter. Nag-visit ako dari abi ka kay 5 Kim sa akong mother kay iya wifey taga dari. Or sa mga father. Sir Dino Takayon de Loria, maayad-ayad nga gabi. Wagin po now di dya halin kakaina agas ta karon nga gabi. Buhi pa ako ba? Buhi pang K5 da. Kag importante kita ang buhi. Sa mga ka-K5 naton, ati sa permi nato na hambal diri sa aton siring nga programa. Bukas gid ang aton siring nga comment section. Magbailuhan ay kita diri sang pila ka mga argumento. At syempre sa aton siring nga pagpangalagad. Okay, ka-K5 Kim, you are being heard. Ginapamatian ikaw. And you have the voice, may tingog ikaw, kaw. Kay Sir Jomar Mateliano, maayad-ayad gid nga gabi. By the way, good evening dira sa mga friends nato dira sa may Pizza Hut. This is the ultimate 2-1 power up mga ka-K5.
For just 888 pesos, the Pizza Hut Supreme Movie Deal is an absolute steal. You get one large stuffed crust pizza and one ticket to the most anticipated movie of the year, Superman. Sino may paborito sang Superman? You can visit the branch of Pizza Hut, SM Iloilo, and Pizza Hut Festive Walk Mall, mga ka-K5. Fuel up and catch the action. Hashtag Pizza Hut PH. Hashtag Superman 2025. Tawag na. Kung makabakal ka mo mga ka-K5, sang one large stuffed crust pizza for just 888 pesos, mayara ikaw sang isa ka ticket para sa pelikula kung sa nagwaon nga Superman. Ang garang si ka-K5 EJ to ya Super Inggol. Sir Jomar Madaliano, may mga friends gani ako nagatutanaw na rin siyang Superman, no? Mga cinemas naton. Di kita ya ka-K5 mo, Ans, kita diri, hilig man magtanaw na Superman. Ang tanaw ko lang abis ang una ya, Darna. Mga Darna, mga local heroes ba? And of course, mga ka-K5, istoryahan nato, no? Pila ka mga headlines naton diri. And of course, sa aton sa ring Master Control, ka-K5 Andre Fred La Pastora. Sa News Center, ka-K5 Alira Joy Alvarado Apin. Adara ka-K5 Sunny Sarabia Punay. Aton sa ring intern si ka-K5 Jazz. Just the way you are. And of course, aton patrol ka-K5 Aaron Rifoyo. And aton sa ring patrol driver ka-K5 Jason Talaron. Sa ka-K5 intern naton, ka-K5 Abigail. Grabe nga pangalan na. Abigail Gafate. Wala siya Gafate, pero ako, si Abigail Gafate. Si ka-K5 Edmar galing Superman. Di mabakal kita di pizza, Sir Edmar, ho? Para may isa pa ka-ticket, ho? Daton sa rin mga headlines, mga opisyal dito sa may barangay Karaudan sa Banuasang Haniway, magapasar sang resolusyon, agad ipasarado diri ang Hajed sa Poultry Farm. Nga mo ning rason mga ka-K5, kung nga diri nagatinumpok ang langaw there, langaw to the left, langaw to the right, and langaw everywhere dira sa may Banuasang Haniway. Kag hindi lang diri, no, isa ka barangay ang apektado, kundi yara sa tatlo mga ka-K5, kagiban to, bisan layo nga mga kabaranggayan, apektado man sa gihapon. Sakit galing mag-program nga minhod tiil. Daton sa ring dugang nga headline sa balita lokal man. Tiamo ni si Councilor Shin Marie Mabilog, ginarespeto diri ang desisyon sang 12th Council nga wala siya ginhatagan sang komitiba. Balya diri ni Councilor Shin Mabilog nga tibisan wala ko ya komitiba, mapasar ko diya gapon niya sa mga pila ka mga legislations dira mga ka-K5. Bali Sir Leo Biliones, Tom and Jerry lang kuno iya natanaw. Ate Suryana naton karon na kagpabati naton diri ang tingog ni Councilor Shin Marie Mabilog. Regarding diri no sa sining report mga ka-K5 nga wala siya ginatagan sang komitiba iman to dubli-dubli. Ate Suryana naton karon pahaton naton ang propose kon nang ring komitiba nga gina-assign sa tagsa ka mga konsihal kag including man rin no sa provincial board members naton mga ka-K5. Sa balita nasyonal, Presidente Ferdinand Marcos Jr. naghahanda na para sa iya ika-4 nga State of the Nation's address o kon SONA. What do you expect? Ano ba lang gusto ninyo mabatian sa SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.? Usually sa mga SONA mga ka-K5, dira ginaplasar ano ang mga achievements ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. From the time nga tawag na nga nangin presidente siya and before no sa period sa iya sini nga pag-deliver sang SONA mga ka-K5. And of course, raman paghahambalon niya, pagapat pa to ni Presidente Marcos, kung ano pagid nga mga programa kag proyekto ang iya sini nga pagatutukan with the remaining 3 years niya mga ka-K5. Sa dugang diri nga balita nasyonal, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB kag ang Land Transportation Office o kon LTO pasang karon ang operasyon batok diri mga ka-K5 sa overloading sa mga pasahero nga salakyan.
mga ka-K5, magsakay kagad man subong, no? O kung kaisa, iba na bala, kaigo pa isa pa! Pag sa unahan gani, isa pa gid! Mamba ka, dupulo, lima na to kabilog, ang nadugang nga bala, kay na isa lang bala! Mo man na utro man na sa mga modernized bus, no? Arab lang galain na pamatyag mo, te siyempre wala ka choice, tindog ka sa malawig at simpo. Tapos okay lang kung matindog ka mo, pero ang arap pagid bala nga gaginuto ka mo do sardinas. Sa dugang naton diri nga balita national, ang pag-regulate sa paggamit sang mga minor de edad sang social media ganaduso sang pila ka mga mamalidha mga ka-K5. Subong daan, mga kabataan nyo dara, mga kahinablusan, mga kapuhan nyo, mga 3 years old, 5 years old, gakuti na cellphone. Sa mga ka-K5 naton, pati ahmako nyo dara, pwede pa ma-access nila ang tanan nga mga contents dara. Especially kung ang cellphone nyo man, Facebook mo man ang scroll ya dara, kung ano man natanaw mo, amo man ang algorithm, mga makitaan niya mga ka-K5. Ati sige, o inom ka mo dara na ya sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Militang Uy. Kuman ini siya sa chia seeds, kag panit sang tubo mga ka-K5. Walang man nga mangat-ngat kagidang sang tubo para lang bugada para sa kape, no? Pare na ya, prepared na ya, DTX Coffee Mix, timplahon na lang gid yan, no? Naga-detoxify kag nagapatinlo sa aton sa ring mga kalawasan. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Militang Uy. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 4 minutos, makaligad ang alas 10 ng gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton pagpangalagad. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang maglubo sa bagong paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Militang. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Imon, ang Diyos mapatos. Ako
ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako and that instrument yung gamit niya
is our boss, Dr. Milwood. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Milwood. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapulanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay, nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagaan sa programa K5 Night Watch. Upod nyo sa gihapon ka K5 Kim Montaño Caluyo. This time, check kita latest update. Ang update dira sa lakat sa aton siring nga panahon. Naka-standby sa aton linya ang aton siring nga weather forecaster from Pag-asa Iloilo, Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, maayad-ayad nga gabi. Welcome diri sa K5 News FM Iloilo sa programa K5 Night Watch. Upod mo si K5 Kim Caluyo. Good evening. Yes, ma'am. Mayong gabi no, kag sa aton man nga mga tagpalamatian. Manaton latest for the update sa subong adlaw, July 8 year 2025. Sa karon southwest monsoon or habagat ang nag-epekto sa bilog nga pungsod bangod sining sistema diri sa aton sa Western Visayas. Lauman naton ang magulog-ulumon tubtob sa magalumon ng kalangitan kag may mga isolated kita nga mga pagulan-ulan, pagpangilat, panaguob. Mahina tubtob kasarangan naton nga hangin gikan nabagatnan nasidlangan nga magadala ini siyang makanay tubtob kasarangan nga mapagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 26 to 33 degrees Celsius. Adlaw naton nagtuno dala sa 16 kag magabot laki ni siya alas 5:33 buwas sa aga. Agamon naton latest so the update din sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Sige, thank you so much yung mga time kag update diri Engineer Rolly Cuenca sa K5 News FM. Good evening. Yes ma'am, thank you kag mayong gabi. Mga ka-K5, nabatian naton ang weather update from Pag-asa Iloilo. Good evening kay K5 Daniel Bayaron. Ma'am Christine Gardose, maayad-ayad nga gabi. Sir
Sir Joffrey no nato pagsugiron. Shoutout lang dira sa Guardians sa GNKBI. What does it stands for? Aragali mga K5 Guardians, Noble Knights, Brotherhood Incorporated, Central Knights, Chapter Miag-Aw, Iloilo. Amal na Sir Roel Sason, thank you lang Kim sa pagbati mo last year sa aking kaarawan, July 26 po. Lawig, dugay na to sir. Lapit na lang liwat ang imong birthday. Igret ta ka. At ako igret nyo man birthday ko man July mo. Baka naman. Mali Sir Leo Jan Beliones, parte ni sa jeep Sir Leo. Mali ang mga jeep bisan gutok sige gyapon pasakay idog lang ko dun sa wala kag sa tuo ay abaw. Ang bagay nila bisan gutok daso. Amo gid ang sitwasyon sa mga jeep naton dualo sardinas kita. It could either be jeep, it could either be modernized bus naton, mga modernized jeep naton, mga traditional jeepney o kung sa mga series bus naton. Kag-uso ginaya sa mga jeep nga traditional kag sa modernized subong ya Arab lang ga takilid na yang buli mo. Isa na lang ka buli mo na yang gaano mo. Ang gapulo patong-patong dra sa pulungkuan. Tapos tulukon ka pa da sang konduktor kung hindi kaya magpahigad-higad, hindi ka mag-isul-isul. Ano pang isulon ko dinon? Tiyan mo na subong ang plano sang LTO kag LTFRB nga pasang karon pagidrayang ining kampanya batok diri sa overloading. And I believe it's high time kay damo no sa mga aksidente nga nagaluntad it is because nga overloading bala mga salakyan mga ka-K5 especially sa mga depasahero nga salakyan. May iban yan na sa mga especially sa mga kabanwahanan. Ang mga jeep na mga ka-K5 may nagasakay sa wala sa gilid mga ka-K5 may nagakabit dira may nagasaka pas babaw at popa or lapaw na gadya sa supposedly or prescribe or idea mga ka-K5 or required lang bala no nga numbers ang standing numbers ang sitting passengers mga ka-K5. This time, i-check bala nato no ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Good mahibaluan naton kamusta ang panyempo. Dara sa may Molo Plaza, gali or sa distrito ng Molo. Damo na dagali sa mga pulo pagkaon-kaon, gali. Okay, fiesta dara sa may July 26. May mahagad madasakon, wala gen. Mali Sir Niel Bayaron naga pa sobra ginaya subong most especially ang modernized nga mga gym. Kung kaisang narasonan nila na kay rush hour. Pero kung isa, kung ikaw konduktor, balaan mo na nga gutok. Hindi mo na pagpasudlo, hindi ko kaisa may ban marason pa na yung di kay ka pamilit, hindi siya nga magsakay mo. Sa mga ka-K5 naton. Di kung kaisa bala no, imbes nga mapuli ka na, you will feel supposedly comfortably ikaw. Pero bilog mo nga biyahe, gahiwaos ka bala no. Especially kung tawag na gapungko ka, tapos may naga-standing, darang bulay iya gatuon man si mo. Sa mga K5 naton. Ambal ni Sir Niel Balayron, ambal ya sobra na pulo ang mga nagatindog nga pasahero. Sige, man karong yapon pasulod nga pasulod sang pasahero. Kulang na lang na tawag na. Mababatsagan yun ang paginawa sang isa kag isa. Magsakay ka mo, mag-commute ka mo mga ka-K5 with yung ginatawag nga congestion or kagotok, sardinas, nagid ka mo ya. Niel Balayron. Sa mga ka-K5 natin, okay na, plasado na ka-K5 ans. Makuha kita sang situational report, mga ka-K5.
ka no sa aton sining patrol. Ayun man ko gabat yang ka-acid no. Thank you po sa technical night watch. Bawal po tumawag pero thank you uli. At wala man kita diri, hindi kita abidi subong yes Sir Roel Sazon. Hindi po tayo ngayon dito entertainment program o DJing na nagkikater po ng mga tawag. Usually po, mga reports po yung tinatanggap natin dito. Nagtagalog tayo. Ay, taga-ulong ka po. Nasaya po. Okay na, K5 Ans or gina-establish pa na si K5 Abigail Gavate. Ito nga intern reporter. Ara po dyan subong si K5 Jason Talaron. Dira situationer sa liwat. Subong naman nga gabi kay ina siya. Try tayo para mahanas kinang mga abilidad sa aton nga mga kids diri. Ma'am Julie Albert Kagansya, mayong gabi. Kamusta dira ang kagabihon? Matugnaw ba na ang tawag na? Ang dapyas ang hangin o kung mapulo pa ang paang? Sa mga ka-K5 naton. Sa mga July babies, dira ha, ba? Daw dalok-dalok kuno sa pasayro. Iban, ganaya sir, tawag na. Sir Niel Bayaron. Iban niya rin, bungguanay, kasang idanay, nagani, kaya nag-aagaway pasahiro. May ginalagas na, iban niya nga mga kota-kota mo. Sa mga pasahiro, mga ka-K5, bantu git-gita na isdalan. Mga una-unahay arab lang tawag na. Gulpi lang prumino. Ang gulpi lang dumasig. Madyagan niya sa Fast and Furious sa balaha. Madyagan niya private ang gadalaya kag tawhay ang dalan. Highway na tapos damo pa pasahero. Tulumba kamo datanan mga ka-K5. Diri ni K5 Jules Tagolimot. Ate Sir Jules Tagolimot, wala man ka balaya nakalimtan, ba? Mayang gabi, kamusta na ang aton siring pag sinarayo. Ma'am Christine Gardoze, ayad din nga gabi sa imo dara, sa aton siring mga ka-K5 listeners and supporters dara mga ka-K5. Ate subong nga gabi or kaina mga ka-K5 antes kita diriya magprograma ay abaw mga ka-K5 no. Try contact si K5 Jason, K5 Ans. May mga drug bypass operation naman ba? Namin kina team song nyo, droga, droga, droga. Marijuana, cooking, kag shabu. Dito ya kaina ko ng blaya sa may Bacolod. May isa to ya ka 11 years old. 11 anyos mga ka-K5. Imagine how young. That kid is mga ka-K5. 11 anyos, nakuhaan niya sa isang suspected shabu mga ka-K5. Amori budlay no sa mga iba nga mga menor de edad. Sila lang yung ginagamit bala nga magduhol-duhol, magdaho-daho, mag-deliver mga ka-K5. Considering they are minors, hindi sila mapasakaan sang kaso kung ano man dira. Under lang rehabilitation kung ano man dira mga ka-K5. That is why kung kaisa no or mayara sumong sa mga pila ka mga circumstances nga ginagamit sila sang pila ka mga sindikato o kung sa mga grupo-grupo dira nga nagakomiter sang illegal nga buluhaton. Makon mo, gubuon mo na yung kabuhi isang 11 anyos nga bata. Tawag na, padalon-dalon mo dra. Padaho-dahoon mo dra isang illegal nga droga. 11 anyos palang nakakita na siya, nakahikap na siya sang ginatawag nga shabu. Ay, ambot, ilam, dalang ni aton niya. Dira mo mabatsagan nga, malala na yan. Kung ma-consider mo na balaya nga alarming ang sitwasyon sa illegal nga droga kay even those minors nga supposedly nagahuluhampang lang kuntani ara na iba naga-engage sa mga illegal nga buluhaton. May ara iba nga grahimo sila accessory ginagamit lang sila mga ka-K5. May ara man iba niya sila mismo no nga nagakomiter sa nalain-lain yang krimen o kunin nga involved sa illegal nga droga.
sila Ma'am Yen Mahinay. May gabi Idol Kim, God bless you. Thank you so much Ma'am Yen sa pagtutok diri sa aton sa ring pagpangalaga. Sir Robert Legaspi, nakatutok man diri sa aton. Ambal diri ni Sir Niel Bayaron, dapat di magsakay sa modernized na balik ko hindi man aircon. Pero mo na gani Sir Niel Bayaron, no? May araman niya iban nga maayo ang ilasa nga pagserbisyo sa ilang mga pasahero or sa mga commuters. Pero may araman niya hindi. Lain gadya ang power of us. This time mga ka-K5 ara naka-standby na sa aton sa ring linya. Aton sa ring intern, K5 intern reporter. Sa K5 Abigail Gafate. Ang ilang abing nga pangalan ni A-B-E-G-U-I. Alam mo ka Abigail. Sabi ko gani Abigail. Ang una yung uso gid nga pangalan or ang common name sa buong niya Abigail. May Abigail. Baong Abigail. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Abi, kamusta ang buhay-buhay? Mayong gabi ka K5 Kim. Ang kamusta na? Mayad man ang among kabuhi diri Baho ka mayad man ang kabuhi. Anong ga pa maayos ang imo nga gabi? May managa good night manapi sa imo? May nagambal man nga halong sa imo kuno naman da? May ara K5 Kim. What is na bali ka K5 Andri ba perde mo pa siya ba? Pero mo na gakilig man ka K5 Abi kun ba kabaton kasi na. Gakilig ako sang kalamig sang gabi Ati nahidlaw ka man abay sa iya. Nagapamati to sa. Nahidlaw man siya sa imo. Wala lang ko kabalo ka K5 Kim. Pero mabatyagan mo man abi nga na hidlaw man siya sa presensya mo ka K5 Abi. Siyempre ka K5 Kim ako nagidni. Wow! Lain na ya basta gwapa kaya balaan mo gwapa kasi siyempre mahidlaw siya ino. Hindi bala ka K5 Abi. Gitna ka K5 Kim. Amo na iya bato Iloilo. Di ka K5 Abi, diin ka mga area diri sa may Iloilo City. Nga diversion. Lapit sa may SM City Kamusta dara ang observation? Si mo ikaw ka K5 Abi, so far no sa pag-eskwela mo diri sa may West Visayas State University diri sa may La Paz. Dinalibot mo naman bala before ya ang tanan niya mga distrito diri sa may syudad sang Iloilo? Wala pa ka K5 Wala pa kay di man ko sinakalagawan. Ano ka ma-consider mo self mo nga balay nun? Babalay nun. Damang Hindi man gawa pero sakto lang. Kung may choice lang ko nga pwede makatulog sa balay, matulog na lang ko kay Kim. Various man kita, no? Ako yabi, may ara iba niya nga ang form nila of pahuay is lagaw-lagaw to chill and relax. Pero kita nga mga kulang sa tulog, gabawi gid kita ya tulog. Importante hindi lang ang permanent nga tulog. Diba lang K5 Abi, pero so far sang una na nga estudyante ko galagaw-lagaw ka man dira sa amo na nga area nga ginalagaw nyo ginakatuan nyo sa bong. Migit kami sa SM City ka K5 Kim. Ano ga shopping ikaw o kung ga window shopping lang? Ga window shopping ka wala budget. Ang bali Sir Jules sa Gulimot, ang bali gwapa imo reporter K5 Kim. Bahay lang kuno da sa iya, basi masilos kuno di o diba si may masilos ka K5 Abi. Hi kuno ang bali Sir Jules ka K5 Ab. Hi Sir Jules. Hi Sir Jules. Ang bali hay ba? Adolin yaman na ni sunod na ganin ni Elias. Hay. Ate ka K5 Abi, kamusta ang observations ni mo? Sa pila ka mga dalanon naton sa Iloilo City, nakalibot ka man sa may area sang Haro and City proper ka K5 Ab? Nakalibot man kaga malaka-laka man ang mga salakyan kung sa traffic light dira lang sila ga pililipon.
Ito siyempre kung nakastop pa na, hindi pa man sila kalakat ang K5 Abi mo. Ambali ka K5 Micaela Cercado, ambalya ga both ga shopping and window shopping and door shopping. Lain gadya ba sa mga rich kids ano? Ba? Mga Englishera. Mga Englishera. Mga very conyo ba? Mga K5 Abi te. Kamusta dara damo pa man mga de pasahero nga jeep, may mga modernized bus ka pablar, modernized jeep ikaw makitaan, or kalamanan subong taxi and grab na lang ka K5 Abi. Malaka-laka lang ang nagapamasahero nga jeep ka K5 Kim kag ang taxi may nakita man ako nga madamo-damo man gawa. Mga ano kadamo naisip mo Abi kung pelagid ka bilog? Wala ko na naisip kay damo sila. Sabi ko pag-alabay mo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 67. K5 Abi. Pero kamusta dira kay dira sa may area sang Mandurriao amo na ang dira na ang nightlife. Dira may mga Smallville, MO2, ikaw naga nightlife ka man, naga jugs ka man. Matulog na lang ako K5 Kim. Nga ahaw, hindi ka gadya gusto sang magahod ka nagaigpat-igpat. Kay gaandarang ako nga stigmatism. Ba, parehas kita. Pero tawag na kamusta dre observations mo damo man dre nagalagaw-lagaw sa may Smallville area sa iban pagidara nga mga balay ilim na naton ka K5 Abi. Ari sila lagaw-lagaw pero laka-laka lang ang mga tao sagwa. Usually yung mga notice nimo mga age bracket sa mga mostly nagalagaw-lagaw sa aton sila nga mga bars. Mga legal age naman, mga 18 and above. Wow. Pero kung ikaw, K5 Abi, kung magsulod ikaw sa mga balay ilimnan or sa iba na nga mga lugar K5 Abi, wala ka man Abi na salaan nga do minor ka pa? Or do baby face ka pa K5 Abi? Hindi halata K5 Kim sa akon nga height. Wow. Pila height mo K5 Abi? 5'6" K5 Kim. Mas taas-taas lang ko sa imo gamay. Mga 5'8" ka, Abi mo. Lapa pa height ko kay K500 ba? 5'8" in my dreams ba? Pero K5 sa ati mo na dara matulot tawahay ba narang dalanon naton. Pero masanag man bala damo dara mga street lights especially sa mga suludlon naton mga kabarangayan K5 Abi. Masanag man K5 Kim kag hindi mo lang galing makita ang dagom diri. Hindi mo makita ang dagom, di yawan ka gano'n kakita ka dagom mo. Ang makitaan mo ng dagom sa may hiluhan K5 Abi. Pero diri sa may Haro Plaza nakalibot ka man, have you noticed, have you observed sa mga police visibility o pa nagalaw-lagaw Abi K5 Abi nga mga ano nato no, libot naton nga mga kapulisan. Diri sa Plaza K5 Kim damo man mga mga nagalagaw-lagaw, nagakaon sa street foods. May gahungitay. May nagahungitay man Pero wala ka man Abi nahisa K5 Abi. Hindi man ko kahisa sinakay mayara ka man. Magbakal. Ay, Abi ko hindi ka man mahisa sa gahungitay kay may gahungit man sa imo. Huy. May gahungit man sa imo ha. May kamot man ko K5 Kim. A strong, independent woman. That is an Ilongga power ba? Ang balde rin ni K5 Micaela Cercado. Ang balya kun ako na. Nga may hydra sa akon nga miga. Masilos gid ko ba? Pero hambal bala ko no. Sang manager dar ni Elias TV. Ang balya kun hindi ka mo kasado. Wala ka mo sang marriage certificate. Wala ikaw sang right nga maselos. Nagapati ka man sila K5 Abi. What's your say regarding this statement K5 Abi? Depende na si mo kay kung ako mismo. Sige, kitain na lang ta sa sa den. Kung diin dira. Wow. Aga bato ka man guro mo say ha. Basi ribanded man to buhok ya makurong gyapon na. Pero dinhi akon. Wow. Pero tawag na K5 Abi, what's your say? May right ba lang nga magselos ang isa ka babayi kung boyfriend or live-in partner ya pa lang ang isa ka lalaki? Kaya ang balabis ang manager ni Elias, kung wala ka mo sang marriage certificate, hindi kaya makaselos-selos ang wala ka sang right maselos. Kaya pati kasi na kung ano mo ganaya. Hindi
kagin magpasugot sa amo nga statement kay 5 Abi. Kay 5 Kim, hindi ako na magsugot sina kay kung may commitment ka mo sa isa kag isa, may rights gid ka mo sina. Wala ka mo sang left Abi? Ay, wala na. Oo, natural yun na. When you are invested, wala lang ga kimaton ba? Kung invested ka mo sa isa kag isa, may emotional connection, may romantic relationship ka mo. Natural lang na yan, bisan magnobyuhan ay. Ikaw ka kay 5 Abi, silosa ka man ha? Kung mas gwapa ako, hindi ko yung magselos. Very, very nice mindset. Same mindset. Kung balaan ko man lang hadusun na ito siya nga, Abi, maselos ako, di ba no? Not worth my time. Ay, gaslight mo lang cellphone, mas gwapa ako na sa iya yan. Kung ibayloy ako ni, sa amo tong nga babae. At least ako yan, nag-downgrade siya, yabaw nag-downgrade. Wala man taga-panuya, pero kung kaisabla no, ang lanta na i-gaslight ang atong self, kung medyo suya-suyaan gamay ang iban. Nga kay 5 Ab. Gani, nga aman ibaylo ako nagidni. Wow! Hashtag ako nagidni si Abigail Gafati. O kung wala ka mo Gafati, si Abigail Gafati. Ang bali ito si Wildemar Bayog. Ang bali ako tana maselos gid ako Muti bisan sinuman, bisan gadi crush mo, may upod crush mo lang. Sakit na yun buot mo. Pambal ka sa muna kapan po kong high school ka. Nakita ko si crush ko to. Ang ngalan sang crush ko si Austin. Si Austin. Hi. Long time crush ko to siya. Crush ko siya for 10 years. So 10 years. Tiga, lumaw-lumaw man mata mo, kita mo may iba niya upo dahi mo crush. How much more pa yan? Kung tawag na ka kay 5 Ab, kung partner mo na. O dira ka mo subong sa may din sa area ka mo siyang lapas or haro area? Haro area pa kay 5 Kim. Yan ang observations mo, dadamo man da mga tricycle, Abi? Damo, diri nga tricycle nga gabiyahe, kag mga taxi man O, nagligad ng kay 5 Ab? May mga tricycle dres sa may Haro Plaza, o dres sa may tawag na diversion area nga gin pang tawag na gin pang karga sang ICT-TMO. O tungod niya ga-operate bala bilang kolorom ka kay 5 Abi. Pero subong wala ka man Abi nakitaan nga gin pang huyod dres sang Transportation and Traffic Management Office naton kay 5 Ab. Wala man ka kay 5 Kim, ang tawhay man ang biyahe sang tricycle diri. Matawhay atong dalan na. Adri gawaya sa may pila ka mga areas. Adri sa may Haro area nga tawag na although nga mayara sa mga street light bala no. Pero hindi mo na siya kasanag bala no. Iban pundir na, iban kiraw na. Dabala ka kay 5 Ab. Ate so far sa imo nga pag-intern kag nakagwa ikaw subong sa field ka kay 5 Ab. Ano na nga mga lugar ang imo nga nakantuan? Kabot na ko sa molo kay 5 Kim. Saan unang wala ka na kalabot sa molo? Wala mo man. Wow. Lain yun dyan. Sunod yan kung maka-out of town, di ko may chance kay 5 Abi. Taga diin gin si kay 5 Abigail Gafati, ha? Taga Kapis, Mo na nga, yaw, galing ang taga Kapis. O kinada mo ng gamal nga. Ano galing sikat nga vlogger sa buong na? Ang balya, tik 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 tik. Kinada mo na? Kasi manwa parehas ka mo banwa? Anong banwa mo ha? Ay hindi, kasi kaprobinsya. Ikaw be, kabalo ka na sa nga hambalya nga tik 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 tik. Ikaw paano? Ikaw mag tik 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 tik. Kaya hambalya isang una ang mga taga-Kapis kuno damo da kuno aswang. Pero sa mo nga chimpo wala na ka taga-pati sa aswang ka kay 5 amo na. Pero kung ikaw Abi mag tik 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 tik. Kay may amo na subong ang uso ka kay 5 Abi mo. Vlogger mo nga kaprobinsya. Paano mag tik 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 si kaki 5 Abi nga sweet? Tik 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 tik. Ba? Paano naman mag tik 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 si kaki 5 Abi nga nasubuan? Tik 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 tik. Paano naman ma tik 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 si kaki 5 Abi nga nahadlok? Tik tik.
paano naman tik-tik-tik-tik si K5 Abi kung nakitaan niya ang iya nga crush? Tik-tik! Namin si K5 Abi. Taga bato. Bato, kapis. Gali, di ba na kumambal naman ang bato, ilo-ilo kay taga kapis. Kagali ya. Taga diin kas kapis, K5 Ab. Sa tapas, ma'am. Ate makalabot tong signal na to, no? May mga nagpamati da sa may tapas kapit. O gakadlaw gadi si K5 doon na tabuga ho. Balya. Grabe nga tik-tik-tik-tik-tik mo ko no ba? O paano ko no? Kung tawag na mag-tik-tik-tik-tik si K5 Abi nga nagaselos kay for example Abi may nagaakbay sa imo nga pinalangga kay K5 Abi. Wala na tik-tik-tik-tik K5 Kim. Ano mo na yan ha? Diretso. O basta mga gat ka na yan sa liog? Hindi man. Pwede man. Ate sige, dira ka naman sa may area sang isat lapit na no? Pero so far tawahay man natong dalan ang masanag. Ate sige ka K5 Abi kaina na kulukulbaan ka pa pero subong mayo kay gabato ka na bato kapit. Sige ka K5 Ab, thank you so much ida sa imo siring situational report dira sa may patrol. Inisi ka K5 intern Abigail Gafate para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ate nabatian yun ni K5 doon na may tabuga ang imo nga tik-tik-tik-tik-tik. Balya bato pototan ba bato pototan? Ako ya bato Leon. Ang balila sa una sa Leon ko na may mga aswang man ko no. Paano mag-tik-tik si tik-tik-tik-tik si K5 Kim nga sweet? Tik-tik-tik-tik-tik. Paano naman ko in love? Tik-tik-tik-tik. Paano naman niya ako nahadlok? Tik! Ay, doon na huya. Nagagawa sa ginaubag. Nakadlogin si K5 doon na, ho? Ang bali K5 custom kaliston. Ang bali budlay gali ni Idol. Kung mag-tik-tik niya sa Idol, kay ba si mamatay sa, hoy? Si K5 Abigail. Si K5 Abi. Ang bali, Sir Jules, so, K5 Abi, aswang ako di please, Bojo. Sir Jules, gapamati, balang iyang nubyo ba? Ay, hindi mo ba lango-lango? Bato man ko no Pasig City, Ate, sige. Mga commercial break kita, anay, Magbalik natin, istoryahan na natin ang pila ka mga balita kag impormasyon. Nice one, great job ka K5 Abigail. Muna yan, basta makatry ikaw, maumbisahan mo, madula na yan ang kulba mo. Kag experience is the best teacher. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 44 minutos, makaligad ang alas 10 ng gabi. Inom ka madalas ang MyTC, ang alkaline-based nga vitamin C, nga naghatag sang proteksyon sa inyong mga lawas mga ka-K5. And of course, para man mapapag-on ang inyong tagsa ka mga resistensya. Mapakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amir Itang-Uy. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga programa. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na hindi ako na wala na ba tabos ako na luha ako. Sabi mo naman basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo, kami ko mati na kanina sa kakadlaw lang kanina ako nga ako lang ang asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ga Suryana kami nga Mex sa damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila,
taxi patrollers ang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuli gid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pag sa ilang nga pandabaho ay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag News FM K5 News FM championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, 58 minutos, makarigad ang alas 10 ng gabi. Mga ka-K5, kompleto na rin ang listahan sa mga komitibang pag-auyatan sa 12 Council sa Iloilo City Council mga ka-K5. Accordingly, wala diriyan na lakip si Councilor Shin Mabilog sa ginhatagan yung mga ka-K5 sang committee o komitiba mga ka-K5. Natalala naman nga i-present tomorrow kon buwas Miyerkules mga ka-K5 ang ining mga komitiba sa regular session sang Iloilo City Council. Yari naman ang mga listahan sa mga konsihal kag ilayang mga komitiba nga pag-auyatan mga ka-K5. Si Honorable Miguel Treñas, ang pag-auyatan siri is ang Committee on Tourism, Culture and Historical Affairs, Committee on Urban Planning, Housing and Land Development, Zoning, Expropriation, Assessment and Land Acquisition, and Committee on Local Accreditation. So, tagtatlo gani, hindi matag niyang isaya kay Kong Shin, kay Councilor Shin. Kay Honorable Jose Marie Nene B. De La Liana, amo niyang Committee on Social Services, Committee on Information Technology and Computerization. Kay Honorable Lindon Akap mga ka-K5. Committee on Veterans, Retirees, Elderly and Disabled Persons, Committee on Games, Amusement and Professional Sports. Dali naman kay Honorable Frances Grace V. Parcon Torres, amo niya ang Committee on Women and Family Relations, Committee on Agriculture, Fisheries, Aquatic and Natural Resources,
Kay Honorable Jelma Cristel Implica, Committee on Youth and Sport Development. Amo ni nga ton sa ring SK Fanda sa Iloilo City. Kay Honorable Rex Marcus B. Sarabia, Committee on Rules, Ordinances, Resolutions and Style, Justice and Legal Affairs, Committee on Personnel, Good Government and Public Accountability and Oversight, and Blue Ribbon Committee, Committee on Appropriations. Kay Honorable Maria Irene Ong, Committee on Ways and Means, Committee on Barangay Affairs and Community Development. At rin naman kay Honorable Johnny Yang, Committee on Engineering, Construction and Public Works, Committee on Disaster Relief or Disaster Management, and Committee on Animal Affairs. O on Animal Welfare Affairs. Kasi tagtatlo ni Gani Ila, hindi gina mahatag ang isabi kay Councilor Shin Mabilog. Ano kay kontrapartido? Tapos sa malaya ang eleksyon, kay Honorable Rudolph Jeffrey Ganson, Committee on Education, Science and Technology, by Committee on Technology, Committee on Trade, Commerce and Industry, Committee on Domestic and International Relations. Honorable Manri T. Melabor, Committee on Markets and Slaughterhouse, Committee on Urban Poor, Human Rights and Minority Groups, and Committee on Moral Recovery. Kay Honorable Alan Saldivar, Committee on Health, Sanitation and Hospital Services, Committee on Cooperatives and Livelihood, Committee on Labor, Employment, Manpower Development and Placement. The Honorable Cedric Cabaluna, Committee on Police, Fire, Penology, Public Safety, Order, Security, Dangerous Drugs and Rehabilitation, Committee on Transportation, and Committee on Communication and Public Information. Kay Honorable Romel Daron, Committee on Energy and Public Utilities, Committee on Public Services, Environmental Protection and Ecology. Ano gid wala gid ka mo diri sang masalig diri kay Councilor Shin Mabilog. Amo gid mo na kaduda sa iya kapabilidad nga hindi nyo gid siya paghatagan sang komitiba. Sa mga kabahin dira sang City Council. Duka ilinsulto man nga kabahin ikaw sang City Council. Mga ka-K5 hindi kaya paghatagan bisan isa lang ya iban to nagahapaon so sila sa mga komitiba. O, suluhon nyo the responsibilidad nyo, ha? Priyari naman bala, no? Pamatian natin ka K5-ans. Ang sabat naman dari ni Councilor Shin Mabilog. Kay since nga wala siya dari madala sa sining listahan mga ka-K5 sa chairmanship in terms naman sa mga nalain-lain yung mga komitiba mga ka-K5. May balo natin ang reaksyon ni Councilor or ni Honorable Shin Mabilog. Like sa interview ko, magkaginay-nambal ko nga wala ko pa ni nakita. Huwag ko pa gani kakita kung sino ang mga designated yun nga chairman sa per committee. Pero ang akon, napadhag ko man ang akon nga interes sa mga komitiba nga gusto natin kapyutan sa last pre-session sa akon nga mga kaupod nga city councilors. Ti buwas pa man Masurianay kami liwat kag gastan kita ko sa akon man nga kapangayo ako sa ilaman nga bulig nga kanima tagan man ako sang tingon nga para makakapyot sa isang komitiba. Well, if ever nga muna maging desisyon sang majority sa ating City Council, respetuhon ko ito. Well, ang teaching tanay kung ano po sa isang committee chairman. Number one, kung may anak kita policies, mga legislation na gusto ipasar, ina-recommend natin sa isang committee for committee hearing, for public hearing, kag ang in-charge na is ang committee chairman. So kung hindi kita magahan, magka-function matagyapon bilang isa ka city councilor nga maka-propose kita ya sa ordinansa, mga pulisiya nga gusto natin. Any words sa imo ka on board sa konseho? Well, mamuna na mal ko naman na last week nag-ang ko sa ila, nagaan ako sang tsansa para magkapyot sang mga committees, Committee on Education, Committee on Labor Employment, kay gapati ako nga damo ako maubrahan kung ako ang makakapyot sa amuning nga committees and respetuhon ko ang desisyon sa majority.
Yan, balde rin ni Ma'am Jan Siging Panagiton. Baugin hapaan nila, baba. O, tibisan isa, ganda kang komitiba. Ano na hapaan nyo da? O, tibalan man nato, no, nga si... tawag na si Councilor Sheen Mabilog ang nag-aisahan nun from Team Sulong Gugma. Karakalusot dira mga ka-K5. Sa ila sinuya nga Magic 12. Yang 11 diri ang naghikan niya sa Team Uswag. Nambagan naton tapos na ang eleksyon. Nga subong niya do mampatyagan pag naton yang nga duga initay pa kamo dariya. And after all, ang inpromisa ninyo is public service. Gusto nyo maserbisyuan ang mga tao? Paano nyo ma-unite, mahugpong ang mga Ilonggo? Kung kamo mismo dira sa konseho, sa mga konsihal namon diri, konsihal diri sa may syudad sang Iloilo, ang wala nagahugpong, wala naga-unite. Mayroon lang ang mga division. Nagasinoya ay dira. Kasi nga hindi ka dabi pagataga nabi si Councilor Mabilog na knowing Councilor Sheen Mabilog, nadamo siya sang capabilities ang ikasarang mga ka-K5. Okay, ang council naton needs sa mga young minds, mga ka-K5 na makahatag buligid, no? Sa aton siya rin pagpasar sa mga resolusyon, pagpasar sang ordinansa mga ka-K5 dari sa may syudad sang Iloilo. Sa inyong assessment mga K5, ano bala ang dapat diri ang butangan sang ordinansa o kung tutukan diri sang aton siri nga mga councilors diri or mga opisyales diri sa may syudad sang Iloilo? Mga ka-K5 damo na gid na no reklamo regarding dira may mayaraman kita ordinansa regarding bala sa mga stray dogs o kung mga layaw na bala nga ido mga ka-K5. Although nung tawag na syempre palangga man nato na mga ido pero mayara gid yang kun kaisa gakakos sang sining mga disgrasya sa dalan, pinabayaan niya nga mga ido, mga ka-K5. Kag iban pagidra kung kaisa ti syempre makagtan ka o makakosang rabies dira ano man dira mga ka-K5 nga balatian kapay pa nga isa man diri sa tutukan sang na-assign diri sa Animal and Welfare Committee mga ka-K5 ang balikan ni Ma'am Jan Siging Panagiton serbisyo kamo tapos na ya eleksyon nasa mo na trato nila sa isa pa kababayi kani Ma'am Jan Siging Panagiton no ako man bisan tawag na arab lang you belong to that 12 members of the councilors, Ma'am Jancy. Tapos hindi kaya paghatagan sang komitiba. Okay lang na tani kung tawag na mo, kung kulang bala ang committees. Pero hamakon mo, iban hapaan nila tag 3-4 ka komitiba. Ibisan isa, hindi matag sa iya. Ano na? Ay, karon. Ay, ba? Kalma. Dukitaan nyo na bala mga K5? Dugin na pulihan nila si Sheen Mabilo. Considering mga ka-K5 nga isa lang sa dara ang kabahin sang Team Sulong Gugma. Tapos na ya ang eleksyon. Tama na yang bangigay dara. Damo na sang problema sang syudad nga dapat ninyo nga tubangon. Dapat wala na kabuya sa tiyempo sang suyay dara. Kung mabalay rin na siya sa Team Sulong Gugma. Related na siya kay Jed Mabilog, former mayor Jed Mabilog, kung ano man dira nga mga rasones. When you are in public service mga ka-K5, you have to set aside your personal agendas mga ka-K5, kung ano mga personal grudges nyo dira, kung ano man dira. Ambal ni Sir Hudlo Montana, ang baha ang tutukan, amo nada. Kabay pa ang sinod ganing assigned rin sa Committee on Engineering niya. Si Councilor Johnny Yang sa mga ka-K5 natin. Damo kita dari problema sa may syudad sang Iloilo nga dapat pagatutukan. Sana dara ang problema naton sa baha. At isubong palang gani nga tawag na kung sa mga nagliligad yung mga binulan, mga ka-K5, iba na naka-experience kita sa mga pag-inulan-ulan that lasted just for an hour or 2 hours mga ka-K5.
Pero ang experience-experiensyahan naton mga ka-K5, ibang taga-tuhod ang baha, especially sa mga suludlon balang mga barangay. Iba niya rin highways naton diri sa may Iloilo City ginabaha. Kaya ang problema, barado ang mga drainage mga ka-K5. Okay, tawag na. Damo problema dira sa aton siri nga mga kanal. Nagabarada ang aton siri nga mga basura. Nami mananong kabay pang matutukan man ni sa aton siri nga city government sa mga city councilors nato. Makita nyo na gina-implement sa iba niya mga lugar o kung iba niya mga regions, no? Diri sa may pungsod Pilipinas and even outside the country, sa mga foreign countries, mga ka-K5, usually do may drainer na mala, no? Ano nang gasalo dira isang mga basura, mga ka-K5, para at least bla pwede siya ma-pull out kag mahaboy, ma-drain dira mga ka-K5, sala dira ang mga basura, mga solid materials, kag hindi to yung magpundo bala, no, sa mga kanal naton. Okay, kung kaisa manotice ninyo mga drainage naton, drainage na tuod pero wala siya system. Bali, Ma'am Jan, siging panagito na balakita naman kita ka mga buhaya. Pagbaha sang ila bulsa siguro, Abal na rin ni Ma'am Jan, siging panagito. Kag damo pagida sa mga dapat dari tutukan. Sa nalaylain niya komitiba dari, no? In terms naman dari sa mga pamatanon bala naton, damo na gid sa mga, although nga may mga curfews kita, pero how come nga damo sa gihapon ang nagalapa sa mga curfews nga ni, kag damo sa mga minoridad ang naga-involve sa mga kiragamo, habuyanay sa mga botilya, habuyanay sa mga bato, kung ano man draga habuyon nila sa isa kag isa mga ka-K5. Kag in terms naman so far sa tourism, hambalan naton nga naga-boom nagigida ang Iloilo City. Naga-boom na gid ang Iloilo City, especially in terms of the gastronomy side. Sa mga pagkaon naton, ang ginabalik-balikan, sa mga sites naton dira, mga churches naton, mga plazas naton mga ka-K5, mga museums, kag iban pagidara, no, amo nang mga ginabisita. Pero actually damo pagidiri sa mga problema, especially dirang ginasinggitan man sa mga pumuluyo nato, mga ka-K5. Nga mga problema sa ilatagsa ka mga kabaranggayan. Kagdamo sa mga barangay, kabay pa nga ma-address man nino. Kaya sa kalirial nagligan, underground na dang mga wires dara sang kuryente, linya sang kuryente. Kag-iban pa gadara nga mga cables dara mga ka-K5. Okay, kadamo sa mga kabaranggayan dari sa Iloilo City. Kung tulukon mo bala, sobra pa sa spaghetti. Spaghetti with canton with bihon mo. Ang pagsinambod-sambod dara sa mga linya sang kuryente, which is delikado, no? Nagagalain man bala tulukon, it could affect man sa view man, hindi man sa ma-consider nga Instagrammable. Nagagalain man tulukon, mambali yung mga turista, the mga foreigner. Oh, what's that? There are a lot of wires there, the cables there. Diba lang mga ka-K5? Tiyan mo na, ang kabay pang set aside ang pamulitika. Set aside kung ano man dra ang mga personal grudges ninyo. Sa mga ibantayan na natin, buwasa. Final na balatong ining listahan sang committee. Mahatagan gid man malaya sang committee ba si Councilor Shin Mabilo? O kung wala gid, kay kung wala gid na ya, piho na ya nga pamulitika ya. Klaro maathag pa sa sinag sang adlaw mga ka-K5. Dari naman kita balaya sa sining problema to sa may banwa sang Haniway.
Ato lang tong mga langaw nga nagatinumpo. Ay, ilam. Dulang niya Bali, Sir Well Hentoleo. Bali, good evening ka K5 Kim. Himala na dula ang langaw ka K5 Kim dito sa Uma. Okay, nag-inspeksyon ang taga Municipal Environment and Natural Resources office dira sa may Pultre. Namor ginaya, especially kung announce. Malaan niya nga ma-inspeksyon ka to. Di makaprepara sila da kag magpulo pang limpyo-limpyo. Di mahimo nyo man gali na from time to time. Mahimo nyo man gali na kung mag-inspect darang mentroy. What if na lang himuon nyo nga practice dira. Okay na respeto man naton darang negosyo ninyo. Damo dramatagan sang trabaho. O dira sa may banwa sang haniway sa pila ka mga kabaranggayan. Pero hindi mo lang kung negosyante ka, you don't have just to consider ang imo yung income. O ginansya lang nga ginansya. You have to consider kung maapektuhan man ay bala mga pumuluyo sa palibot sang negosyo ko ngani. Sa mga ka-K5 naton. Tiyamakon mo, tiyaraga tinumpok ang langaw. You're not comfortable sa imo sining pagsinarayo sa imo balay. Especially kay siyempre sa mga kaumahan. Ti mayara gid yang mga puluyan nga human sa tawag na may mga buho-buho no. Kay ti syempre human sa kawayan, kay man pagdra nga mga light materials, mga ka-K5. Magkaon ka dara. Wala ka kabalong ang ginkaon mo nga tinapay, ang ininom mo nga kape, may nagalutaw-lutaw, nagali dra yang tawag na mga ka-K5 nga langaw, dalaguan. Ti kabay pa nga mangin practice na kay kadugay na gid niya nga problema sang banwa sang haniwan. Nga halos subong lang gid yagin hatagan gid bala sang atensyon na mga ka-K5. Ang balagani ni Sir Lowell Hentoleo, ano na kay ka-K5 Kim kung hindi bala maglinupok, hindi magpulok ba Pinoy gid. Hindi malukpan, hindi magsalasala. Debla Sir Lowell Hentoleo, very typical Pinoy. Kung wala gani ginatulok, sige, violate, bala, dang langaw na da. Pero kung may mag-inspect, may magtinulok, ma-viral da sa social media, mo ng paglimpyo ninyo, why not make it every day? Mga ka-K5 naton, tas gina kita sa langaw nga niyo, problema, ganaya sa langaw na dao, dako managtod ginansan nyo. Pero ang epekto bala sa mga pumuloy, they're not comfortable sa adlaw-adlaw nila diri nga pagsinarayo mga ka-K5. This time, pamatyan naton diri no si Kagawad Roger Losa sang Barangay Kalmay. Haniway Iloilo, bangod diri no mga ka-K5 na may mga times kuno yung nagasakit ang yang chan. Siyempre, may possibilities or tendencies nga ginatawag na ginahapunan sang langaw ang mga nakaon niya mga ka-K5. Yari pamatian nato no ang pahayag diri ni Anay Kagawad Roger Losa adres may Barangay Kalmay Haniway regarding diri sa reklamo sa langaw. Pamatian naton si former Kagawad Roger Losa. Pa naman to nangagreklamo man ang mga pamumuyo sa Sunpor ganun mo. Diri mo man kami sa munisipyo kami nagto. Pod man si Ma'am Jocelyn ng Poultry. Tinangayo man kami to ka nagreklamo ang pamuyo nga langaw kang baho mangyapon. Ti nami man to may solusyon na naman ko limpyon tapos tawaan ka bulong bumata ka matap na ang langaw Ti bisan si sa Sir Jobin nga sa amin robla sa munisipyo ka nganiway diyan man rimaw man ti amo man solusyon ka ni Sir nga tawaan di ka tsansa pigid nga dura ng mga langaw kag baho ka poultry nangaran. Di ang pamuluyo okay man nagalat man nga ay yung poultry pangabuyan man mo taga damo man di man nagaubran diyan mo ti pangabuyan man. Ti hasta subong mga pila na katuig mga sobra 8 years na ti diyan nga tuig nagkuandag ang langaw. Mas nagdamo pag okay. Diri sa proper among gapon. Kagang baho
Amuran gina reklamo nga ang baho pero minti gid ma'am. Oo, wala gid gadula. Ang langaw baga daw naga gadula-dula sa abot tapos ti mo mga naganaway na langaw gamay lang. Oo. Pero ang baho tanan pero minti gid. Ti ang naka-benepisyo, naka-sakripisyo gid to sa lapit nga balay sa poultry sa Sunpor. Ti okay man ti itlad sa ligasyon ko pamuyo nga daw amuran ni nga kuano ni mama solusyonan na lang baho. Yung langaw ay ti provisyo gid tama. Ti way man sanda ko no ko no puntaken dagid basi kung may solusyon ti mura ni dipindi kay ma'am kung ano ang dapat matutang sa pamuluyo kung paano na ra itapnaan. Ay tama ka kuha ng baho di ang TikTok ko baho nga na bisan mag inawa ka ti sakit dagan bulan. Bali una sir sang 2011 na hataga naman nga daan nga sang tikang sang management. Oo. Galing kay ti ano bala bangod nga way gid yaga kakakas ang baho sang ite sang manok. Ang baho gid hindi maguntahan. So bali ang sa langaw niya sa nahambal mo bali mabalik tapos madula naman pero ang baho gid ang issue gid ang main gid. Okay. So ti ano ang iban pagid nga tikang sang management kuno sir? Ti subong daw waye moron nga daw nagreklamo ra pamuluyo nga may gin taog iya nga mga bulong sa pamalayan pakita mananda. Ni-spray sa langaw ti isprayhan mo way man nga hindi man mapatay langaw. Oo. Hindi mo gid mapatay do isprihan mo lang mura mo gid nang pangatang sa pamalay. Di way hindi mapatay ang langaw. Di paano na bisir kung magkalalaon ka mo ay? Di sa amon ya amon na ginatabunan naman ka tualya o malapad nga hiniro. Ang pagkaan naman sa lamisa. May takloban naman kag makuha ka lang. Tapos kag magkaon eh. Yang langaw ka nila kuan pa sa kutsara mo. Okay. Gahapon pa. Why mga bata tara nga daw bata isa sulod langaw sa baba na ya. Why man yamuran. Why man di sir sa siling may nagbatsyag nga masakit sa inyo kahit ibangod sa amo na? Ang experience ko bisan sa akin no sakit-sakit busong ko nga maitsar ka bay-bay maitsar ka tapos duwa naman. No amo laran mabatyagan puti. Do normal mara sa mga nakagan ta basi bla. Posible sa mabangdan ng langaw siyempre halimbawa ma'am kanon mo dia. Sa pinggan abi matrasar ka lang pagbalik mo puro lalangaw. Hindi mo makaon. Oo. Hindi mabalaan nga daan pag itang ginahapunan nila. Oo. Amumlaran ng isa di mareklamo ka gini ano lang nga puro lalangaw sobra sak semana ka nga kuan ka langaw gid mo. Dagya ka langaw mo dia. Oo. Sir may idea ka kung si Cap then ang management nagatubangay na kung nakaistoryahanay na sila. Sa tila daw bago kapitan mo. Ano mo sa amin sa una ati utod lang man ni Cap Subong daw butla ko naka tubangay gid sa kahapon to dito kami sa site. Si Cap to yaman interview man to ti way man si Ma'am Jocelyn to. Okay. Sige. Way to yati amuran mami nga. Nakuha din ang pamuyo kung ano ang solusyon. Baho kag langaw mo di ay. Ano ganyan pangalan mo sir Si Roger Lusa. Mga ka-K5, nabatian nato no ang kabahin sang payag ni Anay Kagawad Roger Losa para sa may barangay Kalmay, Haniway, Iloilo regarding dre sa reklamo sang sining bagulpi lang sa sining mga langaw mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 24 minutes past the hour of 11 p.m. This time, matsyag kita sa mga balita kag impormasyon sa atong siring nga patrol upod kay K5 Aron Refoyo. K5 News FM, Hampion Report. K5 Aron, good evening. K5, ikag may gabi sa aton yung paramati. Iyari na karoon ng mga balita nga na tipo naton diri sa may syudad o kon probinsya sang Iloilo ka K5 Kim. Una-una naton ning patigayon nga drug bypass operation dira sa may distrito sa Molo, particularly sa Zone 3, Barangay San Juan Molo ka K5 Kim. Kung sa diin, arestado ni ang magtiyo
ka K5 Kim kay nasang undok. So rin na magtuwa mo sa alias Joseph, 52 anyos, kag alias Alberto, 27 anyos. Pareho ni residente sa nasabing lugar. So nung kay Police Captain Ryan Christ, ang OIC sa Police Station 4, namaklan sila sa nga duwa sa isa ka plastic sa napatihan sa book. Na-recover ni ka K5 Kim sa kabusan 5 grams nga kabugaton sa droga kag 34,000 pesos ang market value. Sang 2024 sa police na preso ng duha sa kaso man sa illegal nga droga kag subong nga tuig sila nga nakagwa pinagi sa plea bargaining agreement. Sa side sang mga arestado, ginapanginwala nila nga nagaduso or nagabaligya sila sang Cebu. Preso na sila ka K5 Kim sa Police Station 4 kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka nga kaso batok sa ila. Sa balita naman nato kasaman nga drug bypass operation sa Putotan Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Captain Shirley Besas ang OIC sa Putotan MPS. Sa diin ka K5 Kim, natagayon ng operation sa Barangay San Jose Ward Putotan kag masobra o kon yara sa 714,000 pesos ang excuse me 714,000 pesos ang market value kag may kabugaton niya 105 grams. Inisa ang yara sa 16 tanan ka mga plastic sachet sang suspected subong na kumpiskar sa subject kasi alias Isboy, 42 anyos, ka K5 Kim. Preso na si alias Isboy o kanang suspect sa Putotan MPS. Sa excuse me. Sa isa pa natin kabalita ining ginapatihan isa ka King Cobra ang nasapan patay na lamang sa higad sang baybay sa Barangay Ambuyuan, San Joaquin. Alauna 43 ng hapon, kahapon Hulyo 7. Sa exclusive na itong interview kay Sarah Gingalergan, Silerio, sang nagalagaw ini sa kilid sang baybay sa lugar, nakitaan sila sa higad ang patay nga manong. Pahiyag pa, pagpuli niya sila ka K5 Kim, naghambaling nga piyak balay, kasang nagpalawod sila, halin daw to sa sa lawod kag nagahanap na magsaka sa pampot galing ginpalibot ni sang iyang tupad barayang pampot hasta nga nalabot sa sang LEC ang manog kag nagpuron-puron hasta nga napatay. Ginpa-check ni Silerio ang laragway sang manog sa isa na bala ka Facebook group sa diin may mga eksperto sa pagtumoda sang manog kag nagasili nga isa ka King Cobra. Dugang pa kag sa kaayos na ran, ginlubong na rin nila kung hindi na mahampangan sang mga kabataan sa K5K. Ining isa pa naton kabalita, ining nagluntad nga drowning incident dira sa may Banwa or sa Barangay Kiraya Norte, Miagao, kagay nasa alas 2:30 sa hapon, kag K5K. Isa ka senior citizen nga lalaki kung sa rin sandig investigation sa nga kapulisan, nagapangisda ining biktima sa manabaw malamang nga porsyon nga gamit ining method nga net catching ni sa mga K5 Kim antes pa rin natabo ang insidente. Nasapuan na lang sa sang taga dito man sa ila ka K5 Kim nga nagalutaw na lang kag wala na nagahulag. Sa index investigation, ginatake sa nga kuyap ang lalaki, posible rason nga siya ang nalumos. Pahayag sa nga bata sa pulis, may balatian siyang epilepsy kag anay naman ining atake ka K5 Kim. Gindala pa sa ang biktima sa malapit na ospital pero gindeklara nga dead on arrival. Kag K5 Kim, amoy adto nga mga balita nga tipo daton diri sa syudad o kon probinsya sang Iloilo. Kag nga mga balita nga durong sa Kalawan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C sa ranggit nga nagapabaskog sa aton nga immune system kag nagapahiroy sa aton nga lawas sa posible nga mga balatian. Apat sa tuwing nga pagtulong sa kampiyon nga balita. Apat sa tuwing nga paghatag sa kampiyon nga serbisyo publiko. Ako, si K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Thank you so much, K5 Aaron Refoyo. At this time, pamatiyan naman natin ang report na rin ni K5 Karen Badilla. Ang 5 ka police officers ng Iloilo City Police Office sa ICPO, gin-relieve.
Para sa kampiyon nga report. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen. K5 Kim, gin-relieve ang 5 ka-police officers sang Iloilo City Police Office o kon ICPO epektibo sa tung Hulyo 4. Kag ang pagka-relieve ni sa mga opisyal ka K5 Kim ang may kaangtanan sa ilaya nga Career Development Program o kon maga-schooling. Nahibaluan nga bag-o sa subong ang hepe sang Iloilo City Police Station 1 o kon ICPS1 nga amo si Police Captain Melchor Tolentino nga gintalusan si Lieutenant Romelo Tabuyok nga nag-schooling sa Investigation Officer Basic Course. Gin-relieve man sa ila pwesto para magpaidalom sa schooling sanday Lieutenant Redan Octaviano sa Iloilo City Police Station 3, Lieutenant Mary Glo Morden sa Iloilo City Police Station 4, Lieutenant Herald Kiambao sa Iloilo City Police Station 8 kag ang Deputy Station Commander sa Police Station 10 nga si Lieutenant Cosme Flor Marco Jr. ka K5 Kim. Kag suno naman kay ICPO Director Colonel Kim Ligada nga ang pag-relieve sa mga kapulisan kabahin lang ni sa pagpanikasog sang Philippine National Police o kon PNP para sa mapag-on kag professional nga police force ka K5 Kim kag dugang paya sang City Director nga suportado nila ang career advancement sang aton nga kapulisan especially direya sa ICPO. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kangay sa kampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you so much K5 Karen Badilla. Sa dugang naton diri nga mga report mga K5. Ang report ni K5 Alex Escalante na ang regular immunization schedule ginpatuman sa probinsya sang Iloilo. Agod nga malagas ang target sa pagpangbakuna sa mga kabataan. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Alex. Regular ang pagpatuman sang immunization o kung pagpangbakuna sa mga kabataan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang gin-confirm ni Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office o kung IPHO. Suno kay Quinyon, may ara sang ginasunod nga immunization schedule ang probinsya sa mga kabanuhanan agod nga masakop ang tanan nga mga lugar nga may balakunahan nga mga kabataan. Dugang pasang doktor, apisar nga may ginapadala nga team ang Department of Health o kung DOH6 agod nga magbulig sa immunization program. Nagahanda man sa gihapon ang lokal nga panguluhan sang kaugalingon nga mga vaccinators agod nga mas madasig nga malabot ang target nga vaccination count sa kada banwa nga nasulod sa schedule sang vaccination. Angot diri padayon nga naga-appeal ang opisina sa mga ginikanan nga suportahan ang programa sang Iloilo Provincial Government kag sang Department of Health para nga mapasiguro ang ikaayong lawas sa mga kabataan paagi sa bakuna batok sa mga balatian. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Apat ka tuig nga pagdulong sang Kampiyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang Kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Thank you so much K5 Alex Escalante. O si kay Makoy Flores. Wala ka pa nalutas sa Makoy Flores. Kasi wala ni Kunupulos ng K5 magbalita. Pero ari ka man. Ay karon ang powers ni Odette ay ni Odette. Ano how may naiguan dar nga balita aparte sa imo ay abaw. We're dealing things professionally Sir Makoy Flores pero nainit ulo kasi umano init. Pero nga aga, amban mo wala pulos pero ari ka man. Ano amo na balang gambal kuno nga wala pulos pero stalker ka man balahaw. From time to time ikaw man isa ga amo nang basta naka-dump account, naka-lock ang imong profile. Tanawon tabi kung ano ang mas wala sang pulos, ang imong black nga profile. Madulom gid ang kabuhi mo guro Sir Makoy Flores. Dali gid kay pasanagon tabutangan ta sang adlaw imo kabuhi. Na tawag na Flores pa man ang imo nga apelyido.
Ate, sige, natural dara mga ka-K5. Dead ma sa basher. Ang kapin pa ni kay Makoy Flores, hindi ba nga nagkapakita sa iyang itsura? Ang panago sa ito mga dua. Sa iya sini nga profile. Ano grabing problema mo, Sir Makoy, ha? Pare kay mainom tatuba. Siya tanta na, Sir Blanc. Sa mga ka-K5 nato. O, nagapatol lang ganyan si ka-K5 Alira, Joy Alvarado, apin yan. Sabi ko, ako lang subong yung medyo hulo high blood. Wala ako yung dadma sa basher. Normal ka ganing nga tao, may basher ka. How much more pa ya kung tawag na kung ara ka sa amo nga trabaho. Ay, karon sa lapidon. Ay, karon sa lapidon. Ay, nako, si Makoy Flores. Ano kulang ka ganyan sa purga? Ako kulang sa purga. Amo na balang nagahambal ka nga wala pulos, pero tawag na, gasto kang gasto. Mindset and common sense bala, Sir Makoy. If you have concerns, kung may balita, daabi nga naiguan ka or something, may mga circumstansya, sabi na ka-K5, no? Especially sa mga police report, bala. At kung kaisa, may ginabutang man kita nga mga pangalan sa mga sources nato, which are usually coming from the investigators, sa mga investigador sa mga kapulisan, sa nalain-lain niya police stations, kung siya na natabo ang ilang mga insidente. Nabutang na hindi nahalin sa amon, kag wala na kami naghimo-himo sa amon sila. Kung may mga reklamo ka mo, address that sa mga investigador sa mga police station. Sir Makoy Flores, kung may tawag na, kung may other side of the story, ikaw dara, kung ano man dara ang imo nga problema sa kabuhi, kung ano man mabulig ko sa imo, may message sa amon nga page, kay bukas ganang linya namon. Of course, there are always two sides of the story, kung ano man dara, wala man kitabi, kabalo kung ano ning concern ni Makoy Flores, nga ni Flores, tuod ang imo nga apelido, pero ang sura mo, Dodo Flower Vase. Ate, sige, nagsuyaon na katahaw. Sige mga ka-K5, thank you so much for being with us tonight. Sila lang yang paugtasa. Ilam, dulang yan. Grabe man si ka-K5 Alira. Balya, ikaw may pulos, sir. Igti na lang ang kamot mo, sir, Tawag na. Need na ka-K5 ans kay na report naman natin. Thank you so much sa mga nakaupod natin. Address sa may K5 o kon K3 News FM Yagaw. Address sa may 1st District of Iloilo. May arabi iban mga ka-K5 salot kay gyapon. May arabi iban mga abi nila ma-comment sila maapektuhan kagid man ni mo i. Olo. Kaya mo na as much as possible, as much as possible, we are dealing things professionally. Pero kung may concern ka dira, o kag pabalang ka dira nga nagasabat, naga-comment dira, siyempre sabton taman ka pabalang. Kung kapin pa kung kulang ka sa purga, kulang ka sa bakuna, kung ano man ang kulang sa imo, nga kulang sa nga nasubrahan naman yung pamatasan mo. Okay, kasi Sir Ednel Jangarde, wala ko hindi man ako hiblad dun. Sa mga ka-K5 natin, sa may segundo distrito, nagpamati via K3 News FM Laganas. Tara naman sa may 3rd District of Iloilo, nagpamati via K3 News FM Kalinon. Sa may Pasig City, matulog na ta sa gidman, Sir AJ. K5 News FM Pasig. Ang ka-K5 Kuya AJ, thank you again. Sa may Quinto Distrito, sa K5 News FM Sara. Sa Master Control natin, K5 Andre La Pastora. Naton Patrol, K5 Aaron Refoyo. K5 Intern Abigail Gafate. K5 Jason Talaron. Sa News Center, K5 Jazz Santo Silda. Anong last name niya? And K5 Jazz aton intern. And K5 Alira Joy Alvarado Apin. Ako naman ang inyo nakaupod. Temporaryo nga talos kay K5 Idol June Aluhado Kapulo.
Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Para na sa imo, Makoy Flores ba? Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagkalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.